Aksyon Radio Philippines, Star Time, las 4:52. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga kaaksyon, suki nga tagpalamati, tabok sa kadagatan, isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa Kuto, Malabutan, sa aton sining broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo para tuntunan Aksyon Report Afternoon Edition Sabado nga presentation Betsa Utso Sabado naman edisyon sa inyo sa nga pala tuntunan sa kinanda, liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sila nga mga correspondent sa liwat na Manila, sila nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita kababasahan ninyo sa pamantalaan lokal buwas, una na ninyo dinibabatian sa pagpangalagad sa inyo para tuntunan Aksyon Report Afternoon Edition Sabado nga presentation. Sa aton sila nga pagpangalagad, mangin kabuylog naton karon nga hapon, ang aton sila nga Patrol 3, Nabara Patrol. Magaserbi nga mata kadurunggan sa aton sila nga pagpakalagad hasta karon sa gabi. Buylog naton ang puwersa ni Aksyon Jan Diaz. Magatalos sa trono ni Aksyon Dale Salazar. Si Dale? Ah, okay. Abi ko nag-swap sila nga duwa. Ara si Dale gyapon. Okay. Ara gali si Aksyon Dale. Abi ko nag-swap sila ni Aksyon Jan Diaz. Kay kahapon na duty ni Aksyon Dale sa patrol kagabi. Subong iya magali subong, no? Sige. Mabuhay ka, Aksyon Dale, no? Sana marami pang katulad mo. Ang partner ni Aksyon Dale Salazar, si Aksyon Nani Kirao. Aniya sigurado kasi papang nag-charge eh. Si Aksyon Nani Kirao subong, ang aton kapiloto sa Patrol 3, Nabara Patrol. Opdaman kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri sa ato nga IT expert Christian James Benares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo silagad ang Anchorman sa silinga para tuntunan sa ngalan ni Lover Boy Aksyon Marlon Hinebaya, ang inyo regular Anchorman sa silinga para tuntunan basta gani Biyernes kag Sabado, Aksyon Report Afternoon Edition, kita ang nagapungko. Basta way lang sa vlog. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Off din niyo ako sa nabilin sa kaoras. 4 ka minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Aga pa sang Banuado na bulabog ng siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Matapos nga nasapuan ang ginpanglapta nga mga bangkay patay nga lawas sang tawo. Ang isa aris Bacolod, ang duwa dito Smorsya, ang isa dito nagtupas Bago. Puraw yatap, puraw patay. Puraw may mga igo sang lutang. Nga sang ulihiti,
sa dalayon nga pagpangusisa naton, sa dalayon nga pagpangusisa sa Aksyon Radio, sa dalayon nga pagpangusisa sa mga kapulisan. Ginpang-abdak ini sila kagabi pa dara sa may area sang Villa Home Subdivision sa Barangay Vista Alegre, sakay sa isa ka L300 van kag Innova. Ginpang-abdak ining 3 sa 4 nga nagkalamatay. Nasapuan na lang kinasang aga ang bangkay sining magpakaisa dara sa may area sang Barangay Bloomingtreet, Banwa sang Morsya. Ang bangkay sa magpakaisa nga si John Dale Rapples kag si Lionel Rapples Jr. tumandok ini sang Barangay 1. Pero kagabi, gin-pick up ini sila, gin-abduct ini sila sa mga armado nga mga kalalakihan dara sa may area sang Villa Homes Subdivision, Barangay Vista Alegre. Kinasapuan ining magpalakaisa nga patay na sa higad kag sulod kampo sang Barangay Bloomingtreet, Hacienda Josefa 1. Dito na sila sa puwan nga may mga tadtad na sang bala ang ilas sini nga mga kalawasan. Ang isaya nga idono ko na establish nang matudtuod nga identity sini kaya nakuha naton kay nangangalan alias lang si alias Kugan. Ang patay nga lawas dito yan sa puwan sa Barangay Antipuluan, Siyudad sang Bago. Tad-tad man sang bala ang lawas. Ang isa nga nakapalagyo sa abduction diri na sa puwan ang iya patay nga lawas sa may suba bala sa likod ni sang Christian Trinity School. Diri ayon sa may Villa Angela Subdivision, sakop na aktual ini sang Barangay Villa Montea. Diri na sa puwan ang nakapalagyo sa abduction. Na palagyuhan niya ang pag-pick up sa iya, pero wasa kapalagyo sang ginpanaraka mo sa luthang sa maglumpat o sa may suba sang kuano sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villa Monte, sa may likod na sang Christian Trinity School. Dara na sa puwan ang patay nga lawas ni Arnold Quadra, nabantugan sa ngalan nga si Aki Quadra. Kag dire man nato nahibaluan nga si Aki Quadra gali ginakabig nga notorious nga leader or notorious nga criminal gang leader sang Aki Quadra Group. Sa pagpati sang pulis nga ining mga nagkalamatay nga iban nga nakitaan ang bangkay sa Morsya kag Bago, posible mga miyembro ini. Si Aki Quadra ginkonfirmar sa aton kaina sa ugto ni Police Captain Elmer Bonilla nga may 4 ni ka-warrant of arrest si Aki Quadra kag madunggay na nga ginahunting sa aton nga kapulisan sa kaso nga drugs kag robbery hold up. Kamo ni si Aki Quadra ang nakapalagyo sa abduction, pero ginlagas man sa mga persona nakalumpat sa may suba, pinarakan kalutang abaw. Dito man sa nakitaan sa suba ayon. Ngaway naman sang kabuhi. Yamyak mo na, no?
Subong nagibinuligay ang aton nga mga kapulisan sang police station number 7 kay diri nagsugod ang ang krimen sa abduction. Police station number 7 pagkaaga nasapuan ang patay nga lawas ni Aki Quadra, area na sa police station number 4. Ang duwa ka bangkay sa magpakaisa nga rapos nakitaan sa barangay Blumintret, Banwa sa Morsya, area naman sang Morsya PNP. Kag ang bangkay ni alias Kugan nasapuan naman niya sa barangay Antipuluan, siyudad sang Bago. Ti subong nagabinuligay ang police station number 9 at police station number 7, police station number 4, Morsya PNP, kag Bago PNP sa sininga kaso. Ang madalom amo pa na ang gina-establish sa itong kapulisan. Pero sila ni Police Captain Elmer Bonilla kaya niya basi apag suspitso kan aksyon Eric pasilan si Hanay bla sa proceeds. Wata kabalo. O basi kung may mga iban man niya nga grupo nga naga-hunting sini sa grupo ni Aki Quadraman, ina pa ya ang palaligban kag ina pa karon ang gina-investigaran sang aton kapulisan. Kamuning dako-dako nga balita karon nga adlaw. Natakpan temporaryo ang Omicron variant nga balita. Ito halos diri tanan na concentrate sa sining apat tanan ka mga ginpamatay nga mga persona. Natubtob karon ti ining mga grupo sakay sa L300 van kag Innova ang wala pa makilala sang aton nga mga kapulisan. Same man sa pinakamadalom nga motibo sa sini nga insidente. Tagaan taligwa nga aton nga mga kapulisan ang mag-imbestigar sini and hopefully masolusyonan ini kamatagaan man sang hustisya irregardless kung anong pagkatao ni Aki Quadra sang sining magpalakaisa ni Kugan. Ang importante nga matagaan taman sang hustisya ang ila kamatayon. Kag mapanapat ang mga tao behind sini. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:04 na. Ano mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ni Aksyon Alvin Graba Dalonya, miyembro sang Aki Quadra Criminal Gang, amotong nasapuan kapatay sa siyudad sang Bago. Ang report karon nga dalaw ni Aksyon Artay Hupon sa New Government Center. Palayag ni Presidente Duterte angon sa plano nga pag-restrict sa mga pumuluyo nga wala mabakunahan, hindi mapos ipatuman suno sa presidente sang liga ng mga barangay sa siyudad sang Bacolod. May tama. Ang balita sa National Diario, saka naman sang oil price sa Martes sunod nga semana, Enero 11. Ara sakaay nga tanubuan silintimos, sakaan 2 pesos, sakaan pagidason nga hanot, piso naman. Aba, bugto orangos ng Pilipino. Quarantine kag isolation facility ship sa COVID-19 patient. Kag close contacts, aprobado na sang Interagency Task Force. Ang alert level 4 may posibilidad nga ipatuman suno kay Nograles. Malacanang nagpagwa na sang memo angot sa pagbuhin sang on-site workforce sa mga ahensya sang gobyerno. Inisiguro angot pa sa taas pagid nga kaso sang COVID-19 Omicron variant diri sa aton pungsod sang Pilipinas. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:06 na.
check na ato sa nga Patrol 3. Ang ato sa nga Nabara Patrol. Ibaloon tanay naman liwat ang paglibot-libot ni Aksyon Dale Salazar. Sa syudad siyang Bacolod, ano naman ayhan ang nasiplatan ka nakitaan niya? Kamusta ang trapiko sa Bacolod, Aksyon Dale? Sitwasyon, Sabado na to, sila nga pagpangalagad. Aksyon Dale, pasok Dale. Aksyon Dale, mayang hapon. Mayang hapon. Energy sa mga wala pa nakapangapi. Dupiyo, kabay kawya. Ito nag-rhyme way pagani. Yo, plano ko tani, kina ko lang tulutaw, abi kina sa ngaga. Plano ko tani, garon takot ko balik kay Engineer Arthur Normandi mong. Ay, pangagad sa. Oo nangagad to sa. At ito na, ang muling pagbabalik. Muling pagbabalik. Kay kung subong nito hapon naman Gabi naman, hindi naman dapat kaping, no? Dapat mo gahulas ng mga butilya ang mga itom nga label. Itom nga label. Or mga wine-wise. Na. Depende na sa tao kay may mga tawag sa rin na nagkakataho bala nga mga peya, nagkaudto kadang cut-off nila last dos ang hapon. May cut-off, sweldo lang ba? Pero may mga tao naman yang after work, mga alas 5, 5:30 din naman yung actionary. So depende sa sistema sa imo sining lawas actionary. Daso na, basi maka-tiyempo, lawig-lawig actionary para at least makapabalas. Maka-shot-shot ka naman to. Makapabalas. Ito sa mini basketball court ito ni Engineer dira sa may Mamba Grill. Gani, Mamba Grill. Sa Puente Villa Subdivision. Mamba Grill ang malakas. Kaya daw kadamo sa actionary sa mga nag-post sa social media nga ti amnabla. Nakakatod sa sinanga area kag nagabalik-balik. Just same na bala sa GNG. Kasi ang pagkaon na mo ganyan balik-balikan. Libre high quality service ang mga crew. Correct. Stona. Malapit pa lang, mayang hapon, ma'am. Welcome to GNC, aton order. Libre Libre ka ron Kung baga na-train sang husto, kung baga ang customer service, customer satisfaction, correct. Para gid actionary ka. Nanamo na siyang kimo para maging successful kag tayo yun. Kag maglawig ang imo sining negosyo. Correct. So, functionary diri sa may syudad sa Bacolod sa pading paglibot sang patrol subong Saturday, no? Bernes nga hapon. So, rekta-rekta ni ang ato. Kaya lang, kabi ko kanina nagpaway ka kagabalik si Jan. Rekta-rekta ni ato sining pagpangalaga actionary. Gani. Subong Sabado sang hapon kita diri subong ang maglibot kag magaronda may kaso nga may aksidente kag insidente. Na magaluntad diri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. So far na-observe diri nato na kadto kaligwaw sang lakat sang trapiko subong Saturday afternoon actionary ka. Kay sa mon diri ni aksyon na nanikiraw ang Navara Patrol. So wala kami nag-ugok sa traffic. Sige nga mon sining dalagan aksyon Erika sa sining hapon kasi ito Sabado nga daw ang atong sining mga traffic enforcer sige man ang ilang sining pagmaan sang lakat sang trapiko ila binadala sa may downtown area action area kaya halos tanan nga mga traffic lights kada label sa patrol functional man like diri sa may Dalan Lacson diri bala sa may North Capital Road action area kag man sa may Burgos Lacson action area pero kagabi dito sa may Dalan sang Lacson sa may cyber center actionary daw mo to nalipat ko ma-mention kay kahapon wala ko bika situation report sa gabi mo nagdungan tong green dira ang green actionary dira sa may cyber center nga traffic lights kasi bala na kayo naman alam mo to nag-go kami ni action ninyo kag nag-go mga motor jutayan naman sila pakanay jutayan lang pero nalikawan na action na Erika kag subong yang Sabado sa hapon manotice natin nga kalabanan subong sa mga residente kay paang nag-amata-mata actionary kita nga batsyagan ang paang panyempo no diri sa mga syudad sa Bacolod
Kag subong ti damo sa gihapon tawo nga makita naton nga daga padulong sa mall Aksyon Eric. Nagapadulong sa mall, nagapaligwa-ligwa, nagapa-aircon, nagapa-bugnaw. Kag iban nagamit sila sinimla like mga reunion, no? Kaya iban Aksyon Eric sako mo sang tiniligdan nga mga inadlaw. Kaya iban subong gidamang makapangita bala sang tion para mag-reunion. Kaya mga plano sang December 2021 yung supposedly nga makita ay mga classmates, mag-abyanay. Wala na dayon. Tang iban subong Aksyon Eric ang muni ang nagamake time sila para magtabo ay sa mga mall Aksyon Eric para at least madayon man ang ila sini nga plan no after sang holiday season Aksyon Eric. Sakto to kayo ng observation mga Aksyon Eric nga ang COVID-19 daw natabunan sining mga pinatsanay. Doon panghalit ang mga kasapatan. Grabe, no? Aksyon Eric na dati do ginka-alarma naman sang publiko nga ang strategies lilain nga mga lugar. Bacolod, Bago, Banwa sang Musyang, and dingali related ang ining nga mga insidente Aksyon Eric, no? So, hopefully nga masulbarin ni sa ato sa kapulisan kag kabay pa? Makatag sila dira kasi may makatag information, makakita dira Aksyon Eric sang mga possible suspect no makalaragway para mahatagan man sang sang kasanagana ang ini nga kaso Aksyon I don't know kung may update kaya sa kuan ko Beach Bacolod, way ka? So, wala pa Aksyon Eric nakapagwa diri ang Region 6 no sa inasin pinaka-latest nga medical bulletin. Subong Saturday Aksyon Eric pero nationality 26K 26K? 26K subong sa national. Gahulambor naman 30, no? Lapis sa 30 Aksyon Eric ti amuning nga bulubudlay kay kung nagasaka ang kaso, nagasaka man ni ang hospital utilization rate Aksyon Eric especially sa mga COVID-19 wards, sa mga COVID-19 nga mga isolation. Sili ka ninograles, siya may posibilidad basi masaka ta sa 4. Hindi gina madula Aksyon Eric ang ina nga possibility kay kun sige nigo ang mga tao pa siya mga unvaccinated dati sila gina ang target ka kun baga kagahapon no. Ang NCR mo pinakataas no? Yes, NCR Aksyon Eric amo ni siya ang kalabanan sa mga COVID-19 cases. Daw diri sa Bacolod may mga increase kita pero hindi pagid tanto Aksyon Eric amo na lang ang mga kadapon naging bayisan ngati alert level 3 classification sang Department of Health Region 6 pero kita diri alert level 2 kita amo na diyan nga hulaton naton ang official statement sang National ITF kay sila Aksyon Eric ginakabig nga sila gid dapat sundon hagi-follow ngati do amo na yung classification sang DOH Region 6 kami mga daily assessment in Aksyon Eric with regards sa 2-week growth rate ang hospital utilization ngati makabig tang alert level 3. Hindi mo na balasyan kung may ara ka na niya bisan isa lang ka Omicron variant ang isa ka suda kung probinsya High Lebanon City padalo mo din sa alert level 3 dili man guro. Kaya Aksyon Eric yan na contained diri sa Bacolod ang first to lang case kasi bisan niya sining asawa negative to ya. Wala iya bala nalatnan but silinganti wala iya sang sang nagsailo ang Omicron. Sa isainik case ngati pangayaw man from Mindanao kag taga Pampanga to ang iya sining wife ng isang call center agent. Diri sa siyudad sa Bacolod. Yesterday nagtapos na tong ina sining quarantine period ang isolation nga additional 7 days. Kag ma-reintegrate ni sa Aksyon Eric sa community o pwede na sila makagwa sa ilang sining nga tiniran, no? Kaya aran nagali? Amo na gani nga ti mahambalas ang EOC nga na-contain kidya kag na-control no ining first nga Omicron case diri sa may syudad sa Bacolod. Hopefully wala na sang madugangan pa no kay amo Aksyon Eric sige man ang aton sining pagpadala sang syudad sa Bacolod sang swab specimen dito sa may Philippine Genome Center no ngati ko na control diri natin before ang Delta hopefully makontrol ba natin ang Omicron variant Aksyon Eric. May mga lugar kung ipadalo mo sa alert level 4 or 3 pero depende niya sa sitwasyon Yes, kay kada local government unit Eric, lain-lain ang situation may ara na ko sa iba nga pulok-pulok pala may ara nga sa iba nga riyon nga ara sa DOH ka pulok-pulok ka dahil man pasaka sang doon mo lang dali kakabagay bala pasaka mo amo na bala dilaw. Yes, kay kung magsaka ng alert level natin, matektot naman
yung mga business transaction, Eric, Oo. kumbaga balance naman dapat, Oo. balance naman ang aton sining health kag economy, no? Gani. Kapag address man kag paghatag pagatubang sining COVID-19 pandemic. Kaya subuot, wala ka so far, Eric, wala ka tayo siya sa mga changes, no? Correct. Sa mga policy, kung curfew, kag mga liquor ban, ang palambalana. Ti kita gyapon niya pabilin ta sa alert level 2 kag amo na siling nga gyapon ni sustain ta gyapon niya mga normal nga health protocol. Yes, alert level 2 kati amo na hambal sang EOC, no? Chair by kag IATF Chairman Vice President sa Milyaran nga sa January 15 amo pa nang katapusan sa aton sining alert level 2. Gani. Kag dala naman may baluhan ko ano naman ang next nga alert level system nga patuman diri sa may Bacolod City, no? Kay unless Aksyon, Eric, meron sa mga ipagwa nga announcement ang Malacanang sa tunga-tunga sang January 1 to 15 basta may mga announcement pero so far wala. Gani. So far wala kag alert level 2 lang kita kaya wala nagaka-confuse ang publiko kami nagawa ang alert level 3. Kaya may classification sang DOH 6 pero stick kita sa gihapon sa official kag final, no, nga pag-classify sang national IATF Aksyon, Eric. Kay may final siya din, di ba lang national? Yes, sila gid ang may final sa Aksyon, Eric. Kaya halimbawa magsiling ang DOH region nga ang Bacolod number 3 tipo ko ang national dito mag-anunsyo wala ni epekto. Correct. Kaya lain may mga additional pag nga criteria, Aksyon, Eric, nga ginabase ang national IATF sa pag-implement sang mas stricter, no, na alert level system sa isa ka local government unit, Aksyon, Eric. Hopefully atong lang mga ginatanaw nga pag-analisar sang mga health expert lang base siguro amo ning ini na nga bulan sang January magataas ang kaso pero by second month by February or March base amo na ning siniblang nga manubo na gid siya nga manubo Aksyon din. Amo na gid lang tawag lang, Aksyon, Eric, sa mga expert nga based sa mga may mga pagtuon nga nagagawa nga tiyang Omicron. So amo na rin kun baga ang katapusan, Aksyon, Eric, nga bulan. Hopefully Amo na katapusan nga bulan kag diri sa kuno magatimbuok taas. Amo na siya ang ginapahayag sa mga eksperto. Kabay pa. Amo na ilang nga gina-foresee o ginapaabot, Aksyon, Eric. Kay based ba sa mga pagtuon sa ibang nga lugar, nga amo na bala nagsakang cases due to Omicron. After sa pagsaka, Aksyon, Eric, nag-die down man siya, no? Nag-amat-amat naman siya nga nagnubo, tugtog nga liwat nga na-control. Kabay pa. Amo na gani ang i-remind lang sa public kay based sa mga expert mas deadly gani, Aksyon, Eric, ang Delta kang sa Omicron. Gusto o galing ang Omicron, mas mas makalalaton i-compare sa Delta. Mas madasig maglaton. Mas dasig siya maglaton, pero hindi siya less ang chances ng mga hospital kung na fully vaccinated kapag Aksyon, Eric. Isa na, mo na mga bintaha. Dako gid ang factor sa COVID-19 vaccination kay at least may protection ka sa sining lawas regardless kung ano man dira ang variant hingga sa pagkaso nga mag-abot sa ka area, Purokman, barangay or local government unit, Aksyon, Eric. So kabay pang mga pagtuon sa mga health expert mangin guide mabla kag mangin maayo man resulta by next month. Yes, kaya hindi ba na, Aksyon, Eric, laglahog ang mga pagdoon, no, kung mga research, studies sa mga eksperto. Hindi ka ba tayo kapalagpat pag so mo naman si Madam Auring ka bala? No? Okay, maguba man yung Aksyon, Eric, ang ilas nga credibility, kagalan, nga magpagwa sa mga talaga mga information. Pag mapagtuwan man ang ilas trabaho, ang ilas titulo, like mga doktor, mga infectious disease experts. Ano ka, bas na to, isa ka biologist to nga ganato, pare, no? Nga muna nga by next month ko basi manubo na kita nga manubo na ta. Yeah, so hopefully, Aksyon, Eric, pero tayo mo na bala ang next during ng mga activity like mga Chinese New Year, basi ipaiway naman na, Aksyon, Eric, na mga activity. Ang mga aktibidad, mga tradition, bala kay ti sinablan diri sa may Bacolod City. Nag-celebrate kita diri sa Chinese Festival dalipad Bacolod Yacht Festival. Sa February na, no? Mga first
weeks ang Feb na Action Eric usually, no? Kaya depende na din sa calendar mo. Amo ng Chinese New Year? Chinese New Year, no? Kasi, First week sang February? nandira-dira na Action Eric ang pagsaulog din sa mga syudad. Amo nang itawag Bacolod at festival. Correct. Ng mga Filipino Chinese community nagatipon para i-celebrate pero wala pa may baluan kung malang madayon ina or hindi or ipaiwa, i-postpone or ano dira ang matabo Action Eric or may mga virtual nga makahiwatanan. Pero sa pagdumdum ko last year wala man. Kasi this year wala pa natin ang mga pronouncements sa Bacolod PIO o sa mga information alman sa mga opisyal sang syudad sang Bacolod Action Erika. Dito sa area sang dalan Action nagdamo direction Erika mga billboards mga billboards sa mga politiko the battle of billboards sila ni makita andin naton. Ito, may bago naman ako? May mga bago. May mga bago kay last time sa pagbagyo dati bandirigin pangkimos kay pasko ng hangin kasi mga kalapektuhan pero sumunod nagdamo kay magluwas din sa may dalan Action dalan na Raneta damo naman nga mga billboards dito sa may shopping area damo man nga mga billboards Action Erika pero muna before dapat sang campaign period sa mga local sa March 25 tikinalaman ni Kakaston ay mayroon na sa mga required ng Action Eric nga mga mga sizes ang sa aspirant or kandidato once ka mag-umpisa na ang campaign period for local. So that's March 25 also national mo na ang February 8, 2022 Action Eric, no? Kaya kung hindi ka lang magtangla puro billboard ang imo sili nga makita na Action Eric dako-dako ng income. So nagapanigiya sining billboard Action milyones ako nung kuwasa na mo ang bayad kada bulan mo? Oo. Wala ko ng mga rate Action Eric sa mga billboard pero kung milyones grabe. Ba't kung to hindi ko magnubo sa tag-1 ka milyon ang bulan na? Oo, may ko ng income sa mga tagya ka mga billboard di sa mga. Tapos may harga na iba nga exclusive na isa lang ka politiko. Nga pwede naman sabihin sa contract mga ikaw lang yung bala. Oo, hindi na puputagi sa iba daya exclusive sa ako lang bayaran ko na tanan. Pila ka billboard na tang imo, muna bla. Sana all. Amo may siguro ka to, iba man nang gusto tal ko ay billboard ay. Nice. Baga rin ka milyon man ang kapital mo din. Gani, hindi man naglalak siya dali. Kaya may mga safety man mo, like basta may mga pamalay dira, may mga careful study na siya dali. Kaya siguro balang possible or feasible ang pagpatuko dira sa billboard action na Eric. Kaya mo na, ang mga nag-negosyo sa billboard, mga advertising ano man sila, kada tatlo katuig man sila na mas nagad ako income kung election time Action Erica. Pag bawi-bawi man sila, no? Kay na dira sa dala na Raneta sa mga apel sining mabuton po dira dira Action Erica alado dira kami may mga tapulin man ka mga politiko mo dira wala sa may dala na Raneta may Center Island na dira at kay na nalabra dito sa patrol going south nga wala may nagapanakod man sa mga tarpaulin. Hindi na pwede mo takot na rin na dabla. Gani, dira ba sa may solar light Action Eric, dira sa iya San Pangup, going sumag, atiyan mo na, makitaan dito na ito kayo na. Hindi ka tiyan sa gobyerno, hindi ba? Iya ka gobyerno ng proyekto, kasi hindi di siya namin lang tawon. Correct, Hindi namin lang tawon Action Eric, ito maguba, wala ka dito, pag-upal dira ang napanabutangan mo na bulak mo. Correct. Sa picture ko politiko, no? Depende rin. Kaya once mag-start ang campaign period, kumbaga may alam mo sa mga designated nga mga lugar nga i-set bala, nga i-identify ang Comelec Bacolod, ang Comelec Province. Kundi ilang pwede nga ibutang kay kung hindi ka diya designated action director, din yung kakason. Isang wala niya bala sa lisensya sa nagaparingiyan sa interpolin kay once violate ka, pwede ka diya kakason sa atong sining mga otoridad sa Comelec Action Erika. So far, mayang atong sining paniyampo diri sa may syudad sa Bacolod, diri sa bahin sang Capital Lagoon. Ay, Capital Lagoon, Mostarda Dale? Nga doon Action Erika, bawal di ang mga mga 12 years old and below. Hindi na pwede? Hindi pwede, no? Kaya nag-increase ang COVID cases, additional measures. Pero subong damo-damo diri, no? Ang nag-walking, ay dami nag-tambay diri, kag ang kapihan, bukas man diri Action Erika. Pwede ka walking Dale? Pwede Action Erika. Kaya naligat, hindi ba pwede na? Subong pwede na? Pwede na. Pero limitado? Limited. Okay. Pero dako man isang Action Erika, tamo din mga tao ang ma-accommodate kag open space man siya. Way kakalabay ni nga po to sa kwan? Sa? Hindi siya Wala
wala pa karon tong plano ko nga katuan. Ay ko na natong sitwasyon subong ano ni second weekend. Kasi subong init pa man nimo. Init pa. Pag usually ang iba dito nag-picnic on night time action na Erika. Correct. Ay diri sa may capital Lagoon, di makita diri daton nga wala diri mga bata action Erika 12 years old and below lang nga dagmay pagida. Kasi wala bawal no kay may diri sa mga nagabantay nga mga guide action Erika mo siyang tikang sang provincial government, ti governor pong Lacson ha. Arang naman nagpabati naman sa imo. Lagi na hungod-hungod lagi na kada report mo mong. Sa man to gyapon? Sa man to gyapon daw wala helmet. Ay na, gyapon ka pa. Ay ka pa ka waduro ka agi ko bagnos ay. Napadahalong sila kay kapitan. May mga napadayaw napadayaw. May lang ko hindi maksidente kay kung maksidente. Plus report. Sige, alam lang tapos rin ng mga motorista nga nag-biyahe subong nga hapon action na Erika. So, following observation report nga natipon kag na-observeran sa patrol Sabado sa hapon ang kaksidyo. Aksyon day na Salazar. Mga ka-aksyon, sa rin kami nga bahal sa Pinas, labudon ka sa aon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Daghang salamat kita Aksyon Day Salazar reporting live sa Patrol 3 sa tusuling Nabala Patrol back to back na kay Aksyon Nani Kirao. Nagdamo-damo naman ang mga itsura sa mga politiko sa mga billboard de Dilagco siyudad sa Bacolod. At iga pa indis-indis na. Hindi pa naguro amo na daso ng mga binulan pag malapit na ang eleksyon, sigurado mamulaklak. Balikan talaga karon si Aksyon Day Salazar pag may time ta sa ato sinibag pangalagad. May hapon nila kay Iba Gradas Baterna, Humalomina, Teresa Pacheco, may hapon, Franklin Tiloheyo, Milili Oligoda, sa Tangob may hapon, Stella Tafalia Laus, Ana Sinoro, kay Nong Imbong Jocampo sa Maawa, Elizabeth Gamala, may hapon, kay Bibing Disinal Bordan ara siya. Si Milili Oligo ara sa kwano Bani Cafe Tangob. 100 stars salamat kay Lester Ray Benitez sang Auckland, New Zealand. Musta daw to Lester Ray Benitez sa Auckland, New Zealand. Salamat sa imo sininga 100 stars. Peter Toriza Macadaya, mayong hapon gid. Kay Ana Fe Marquez, tami lang pamilya sa Castiliana. Alin kay Ana Fe Marquez ang Kingdom, Saudi Arabia. Martin Aliling, mayong hapon. Joshua Bea, mayong hapon. Action Eric, naka-monitor kami diri sa St. Peter, Barangay Tangob. Greet ko lang akon partner nga si Mary Joy, Nathan kag Thalea. Alin kay Joshua Vea. Kay Emma Alquela Kermstorm sa Sweden. Mayong hapon. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Ara man siya. Roppy Libran, mayong hapon. Tama lang si Bito, si Joe Louie, si Justin. Ano kay Rafi Libran. Baby Gregorio Yulo sa Poblacion DSB. Melvin Piñafiel, Kenneth Valencia may hapon, kay Manjo Arnejo, naga-monitor man sa atong sinipapalagad. Hindi ko din magsailos, piya ka. Juani Mel, may hapon. Aras naga-monitor sa atong sinipalatuntunan. Mabalik kita, pagbalik naton, report na Action Art, report na Action Alvin, pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tumagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya Dati tumakami nga ginagaman-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga Pagpangalagad may hapon dira kay Nanay Tessie Noble dira sa SP Balay. May hapon dira kay Nanay Tessie Noble. Nay, musta da? Ano ga tig-ang na da para panyapon sa imo mga apo kag pinalangga nga bata? May hapon dira kay Kagawad Peter Maymay Noble kay kumari ko dira January ihado ko da kag kay PJ kay Boss Rex Noble kay Junior Noble of course kay Barangay Kapitan Bibing Noble kay Tutong Noble hindi man na magpapulihi Tutong pa matik kung no wag kita da. Sige, check na naman report na gikas sa Tosarima Patrol United Reporters. Unahon ta report na Aksyon Art Hopon palayag ni Presidente Duterte angot sa plano nga pag-restrict sang mga pumuluyo nga wala mabakunahan, hindi mapo si patuman sono sa Presidente sang Liga ng mga Barangay sa Bacolod. Yan ang detalye, opod kay Aksyon Art Hopon. Aksyon Art, may hapon? May nga po na, ikaw pa. Ah. Sergio Marigan ito, bisa niya bisa sakit ang kamot ko, mas kasya sa day. Napayungan niya lang ko na mo. Ah, ba? Niya kayo bisa maglamho, kung sino niya kung kayo siya, matog ako next sa Kwanlaw. Ikaw nakadaan lang niya ng ako Energizer bla. Mbaw. Dabateri ba? Gani kay Sir Johnson, dito na bla. Oo, diba kita da? Sinagiyati, tayo sa kapalapas kaway din. Ang balita Aksyon, kung ninagigan daw nagpalayag ang presidente, although hindi gina-expect na konserisyon ko ni Ditman, may ara sang manlugin man through the ILG ng ipapanaog sa mga punong barangay. Naging ang balansang presidente niya, abi, kamong mga barangay kapitan, huwag makunahan sa lugar nyo. Kundi magsunod ka mag-dinner sa balay, pang-nakpa. Oo. Kaya galing sila yung diniligan ng mga barangay president, Councilor Lidilis Gonzales. Sila niya dapat masulbar anay o maresolbar anay sa national government. Ang issue sa human rights action na Eric. No? Kaya may kinamatanong nagway pa man kita sa mandatory vaccination nga mando sa mga pumruyo ko. Oo. Sinindiri ni Councilor Lidilis Gonzales, aminado siya siya may kabudlayan kami sina, no? Kay number one, ginawa na mo ganun subong educate sa tao para nga magpabakuna. Ang reason nga turn out, naglamot na kita sobra 100% ang totally vaccinated sa Metro Bacolod. Pero isigi pa niya po ng kampanya nila, at least ang target, ang tanganagin nga pumuluyo sa syudad ang mabakunahan. Daw, dugang pagdiri ni Gonzales, niya kaso giman sa uli, kung may magwa giman nga mando, direktiba coming from the DILG, sila nga, why kami may kung ipatuman ina, but for the time, na wala paklaro, kapit pag-irang issues ang human rights concern, sila nga daw, medyo tulotaklaron pa ina, kag dapat paklaro ina sa national government. Yari siya sa aton interview.
Sa order ni President Digong, si kabaluman kita, on the brighter side, no, kabalo kita na ang vaccine is the solution for COVID-19 na pandemic. Kag of course, malasa na to ng mga critical or critical area, critical rates, like ang ato na hospitalization rate, mapapanaog ta kay according to experts, ang vaccine is hindi maka-assure na hindi tayo manat ng COVID, but hindi kita maging severe cases, no. So amo na siyang by their side kay kung ang ato na pumuluyo kung matamaan sa COVID, problem man Japon sa ato na gobyerno, no. So muna gina-encourage naton ang vaccination, but for now siguro action that will be a challenge amon, no, kay kabudlay man mang dakop na kisa may man sila will na hindi sila gusto magpa-vaccine. So siguro kay wala pa man na siya official memo from the ALG or any lead agencies. So for now, ang ato niya is continuing education program kag encouragement na in a modest way kag ang ato na pinakanamni na pag-approach sa ato na tagsaka bakulod non action art. Amo na Aksyon, Eric, ang parayag ng reaksyon ni Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Liz Gonzales. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon art tayo hupon, mga kareksyon di kaman sa Pinas, Laputan ka sa amon. Balita ng serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Daghang salamat kid Aksyon art tayo hupon. May hapon nila kay Ebony Butcher sa Germany, ara sila monitor sa ato, no? Kami lang pamilya sa Murcia. Si Iron Trinuela, sininya, good afternoon, wala pa di magsiga sa amon, dapat amot-amutan pabayad ang nosiko para magsiga di sa amon. Dali ka. Kay GBL Untayaw, das tangob mayong hapon. Kay Manang Sonia de la Torre Delgado. Manang Sonia de la Torre Delgado may hapon. Kay Alin Louie Himuteya, dara sa Lainawon Kawayan. Antipas Alipato family, ga monitor gid sa aton. Salamat gid. Ray Barayoga, dara sa Barangay Pandanon DSB, ang Hilalyarte gayon dato, mayong hapon manda. Sige, sa Ilawanta sa Aksyon Albino, miyembro sang Aki Quadra Mineral Gang, mutong na sapuan, isa sa sapuan nga miyembro sang grupo sa siyudad sang Bago. Ari si Aksyon Albin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Albin, lapis kami. Maayong hapon sa imo, Aksyon Eric. Patay na sang nasapuan ang lawas sang isa ka lalaki 1:30 kay na sang aga sa Purok Malipayon Barangay Atipuluhan sa siyudad sang Bago. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Chief Master Sergeant Hope Ugares, ang biktima ging kilala lamang sa alias Kugan kag nagapuyo sa Barangay 35 diri sa siyudad sa Bacolod sa pagpakigangot ni Ugares sa mga kapulisan sa Murcia Municipal Police Station didto nahibaluan nga si alias Kugan Aksyon na Eric upod gali nanday Dondel Raffles kag ni Lionel Rapos nga ginaligar mga miyembro sang Aki Quadra Criminal Gang nga ginaabdak kagabi sa Townhouse Villa Homes Subdivision, Barangay Vista Alegre. Dugang pagidiri ni Ugales, ang biktima nasapuan sa mga pumuluyo nga nagahamyangon sa kilid sang irigasyon, kinabulubanta mga 200 metros ang kalayuon sa mga pamalay dito mismo sa Purok Malipayon matapos nakaangkon sang madamo nga pilas sa iya sininga lawas nga nangintunaan man sang iya kamatayon. Si alias Kugan ang nahaya karon sa Baxter Funeral Homes kag paidalom sa post-mortem examination. Ari Aksyon na Eric ang pahayag ni Chief Master Sergeant Ugales. Initial information nga nag-gather regarding sa identity sa victim is si alias Kugan Langgit, no, of Barangay 35, Bacolod City. According sa Moros of Station, no, ang regarding kini, alleged member sa Council sa Aki Quadra Robbery Hold Up Group, sir.
alauna, imbis na pangkagaon kagina, sir. So si Barangay Atipulwan, nagtawag niya sa amon sa station regarding sa mga napatian nila, plus ka mga lupok. Madamo na sa lupok kapatian nila. Then later on, nakita nila sa babaw structure, no, sa irigasyon. May nakita sila, sir, nga isa na katao nga naghapa na, sir, no, dugoon. Wala na sa pagginhawa pa, sir. Pilang igo niya sa lawas siya, sir? So, initial naman sa findings na yun. So, mga hindi ko magbubukas pa 5 ka-igo sa lawas na sir angkol sa biktima. Sa initial ninyo nga pagpangusisa, sir, anong relation diriya sa natabo, sir, sa pagsapuman sa duha ka bangkay dara sa Murcia, plus ang isa pa gid ka bangkay diri sa area naman, sir, sa Barangay Vista Alegre, kay nasang aga tanan? According sa mga information sir na nag-gather naman, sir, no? So, isa ni sa mga bintang abdak ang galing sa area ng Bacolod. So, yun na-identify siya sa mga pamilya mismo na nakakadto na una, sir, sa Murcia Police Station, sir, nga inisi alias Pugan, is kilala nila. Ang isa sa pinabdak man, ginalik nga pinabdak Bacolod, sir, sa area. So, posible, pinabdak po nila sa Bacolod or something ko sa Dingrang area, then din lang nila yung dalatamon sa Bago. Okay. May identified abi nga sakyan nga sakyan sining victim? So, upon sa mga investigation, sir, no? So, according sa mga witnesses, isang nakabati sila sa mga nilupok, nakita nila, sir, no? Nga may ko na sila sa salakyan nga nag-hazard, nagasiga ng sugatan sa period sa highway mismo. Mga more or less 200 meters away sa ilang position, sir. Ano nga sakyan ni, sir? Hindi sila, sir, sir, no? Pero ang ilang sa butaas, sir, kasi ang suga, sir, nga nagasiga is apat sa bilog, sir, nga nag-hazard. Ang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Hope Ugales. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Labing Graba, aragid sigurado si Kugan isa to sa mga ginabdak sa kagabi. Kung ba ito makapalagyo si Ake Quadra, ati laban-laban di mo na siguro ipaslak sa mga tao itong nag-abdak sa tatlo itong naghaboy sa Bagog sa Murcia. Di naman nahan puluto ng patay nga lawas ni Ake Quadra. Malakit diri siya sampay sa may suba sang kuano sa Bilamonte sa Bilang Hilada. Lapta man nilang mga patay nga lawas ng apat ka lalaki ba. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:53. Dugangan ta ato balita nga mga aksyon sa pagbalik naton pagkatapos lang sa ato importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwaran nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. No more time. Bye-bye time. Ang iba niya mga greetings nga wala ko malambutan, bawi ko karon sa Action Night Patrol. Opo diri sa aton nga mga patrola unit reporters in action nga nagpalakad karon nga hapon. Action Dale Salazar. Back to back action na nanikiraw. Ato nga piloto sa Patrol 3 sa Navarra Patrol. Opo man kay Action Art ay hupon, Action Albing Graba. Opo diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A. Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa kay IT expert Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinabaya, ang inyong Anchorman sa Siriga Palatuntunan, talos na kita diri, temporaryo, kada Biyernes kag Sabado, pero kita rin karon na 9:30 to 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, mga kaaksyon sa di ka mga bayan sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.